This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Last Jess. Armay sa Action Light Patrol magasunod sa dili gidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabi. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalaga na montak para ma-TV region-wide pagkapalaga kita sa nabilin 46 minutos. Karon nga adlaw Biyernes, Friday night, Petsa 7.
Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga paratonturan sa kalandan liwat naman aton nga mangin kamuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kadurunggan oras sa kagabiyon ang aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naman nga magaramiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod as usual. Aton ginabantayan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Ara si Action John Diaz nga maga-responder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Update sa mga balita national, international sa COVID-19. Nagatutok ang News Center Action and Defensor. Of the magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elway Duatilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinanda ng inyo sinilagad sa Action Light Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Bagbanwa. Off din niyo ako sa labiling 44 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Light Patrol! Ang akong classmate nagatutok na si classmate Georgine Honsay. Musta ka da pare? Ang classmate ko nga wala nagadubad, wala nagapudis. Steady Pauls, Georgine Honsay in action. Dira sa opisina sang Negros Press Club. Nagabaha subong ang bulig sa mga nangin biktima sang sunog kay na sang aga. Dira sa may Purok Malipayon, Barangay 12. Sa idalom ni Barangay Kapitan Junior Alcantara. Puwerti ang mga bulig da. Bisan paano nakatabang-tabang sa kalisod sa aton dira nga mga residente nga nasunugan nga nagkalaupos ang ilas sili nga balay. Amo na siling nila nga sa trahedya kung nagabinuligay mabag-an ang buot sa aton nga mga pumuluyo apisar sang ilan na agyan nga problema kag trahedya. Permi ang pandam sang Bureau of Fire Protection. Daw wala untat kag nagahibi ang inadlaw sinimana na wala brownout. Kung kisa mag-brownout, specialmente kung gabi, nagagamit kita kandina. Kung kisa malipawan nga kandila, blang nakatungtong sa altar. Tapi pagkanuan altar, blahimo sa light material, amo na ang ginasuguran sang sunog. Mga lighter gid, taguon sa lugar nga hindi makitaan sa kabataan, kay basi mahangpangan, kag amo man ang tunaan sang sunog. Naghalin ang sunog dira sa balay ni Rodi Agravante, pero ang naga-istarya mga border, pamilya Barrios. Kaya mo pala karong ginatutukan sang City Fire Marshal naton si Chief Inspector Rodel Ligaspi kung wala kandila o kung lighter nga ginagampangan sa kabataan ang posible ginhalinan sang kalayo. Ang mga Banihit Fernandez Aloba Cuatibar family dara sa may baybay Pahanukoy, ginatamyaw kamo ni Roger Torre Carion, Leon Reyes Kingda, mayong gabi gid ha. Si Alex Montesa,
Suki na sang Aksyon Radyo Bacolod. Ara permiga pa urok-urok. Check tagato sa Liga Patrol 2 ang ato sa Liga Crosswind Patrol kumo sa Friday night nato sa Liga Pagpanglagad. Isa lang kita ka oras. Ang observation report sa ato sa Liga Patrol 2 alin kay Aksyon John Diaz. Ginadulong sa inyo sa karuan sang D3 sa Friday night nato sa Liga Pagpanglagad sa report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2. John, may gabi. John, Pescarin. Right, mayang gabi, aksyonerik, mayang gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. Good evening. Happy birthday. Ha? Happy birthday. Gani, tuntunin nga Errol nga eh. Happy birthday ka kay Errol Tras. Daw malusod ng Kongres Pulungkuan ko pagabati sa birthday song. So, kasi birthday man yan ni Aksyon John. Sige na ka kakadus mo ko dalaga na rin sa kusina ha. Sa Skuhan ka Manila ba? Pilang pagbati ko, to happy birthday, Aksyon John. Gadalagan mo ko ba sino to? Ang lain pa to kikikantahan, hindi kita tututod. Ayo. Pati mga tao doon sa kwarto, galin ko, may birthday mo gali. Punto, hindi ba kiro ni mo? O gali ba kabalo si mo? Natripingan na kagabi ah. Dani, happy birthday mo na kay Errol ah. Sang barangay 12 Bacolod City. Aksyon na nagagsaton mga kakson ka na boss ang aton oras karon ng gabi, no? Gani. Pero ka linong sa palibot sa syudad, except nga kainatigin na nogi kita sang sunog. Ari kami diyo subang sang sunugan bla. Oo. Diyo mga balay diyo do wala nagid ka iba nga harap ang porma galing kiting sulod way nagid la uno daw. Dako gid isang ano yan no kay dari kay nabis tubangan wala ko nimong. Do kamo diri ang tubangan kay na to sa sulod. Galing kay ang lain to nga so to gid sinyo sa konti way to aso. Ang kasudlan da sang mga baraligyan daw how asked? O askid ang All Saints. Why ginan padlakan lang nila ang Angels. Why naman? Guba galing Angels no? Wasak na da. Sako pating itire din estopado dala sao. Kingkoy itiri na da no? Ang kwamla taray anda kag ang flower shop why nila bota flower shop. Ang baraligyan ang kwamla ang ginatahi anda bla kag ang kwan inang buro baligya bla sang cellphone na. May phone case sa the accessories. Nan. Ari diri kay na amo ning isa ka Apat kina sa 5. 5. Sa 2, 3, 4, 5. Anom ni anom. Anom gini yung diri tubangan. Tas dikto sulod be, galing kay kabalo ka bisan na sunog ng balay aksyonerek. Ay nila ginalinan sa mga residente diri sila nagtener. Swerte nga nila kay ang hangin sa aga pabukid ko pabaybay basi ko nagdako pa. Oo, mo gito ang balik ka ba jay arakantara ko ng baybay pa balik to pa boss. At disgrasya git si karamo gito nagpinganay nga balay. Wa swerte dang Lions Park ang iban nga tambi na sang Manukan country ta darasa pa. Amo gini dalasa pag giniguro dring sa Manukan country. Diri bla sa mga iba pa nga panimalay kaya ba amo pa ning balay sulod nga daan gikit-ikit na bala. Daan tanan light material eh. Dani man. Pero may ilan ni Blas subong nga gabi kay nagbalik na din linya sang kuryente. Ati mayo gid. Kay na duway gid eh. Kung ito ginagin papanawagan to. Duway gid to nila guro diri gin balik ang linya sang kuryente ah. Zero gito kay nada. Zero subong nga gabi at least sorry no may kuryente na. Ati mayo gid very good. Bisa na mga nasunugan diri do na balik naman ang ilang kuryente aksyonereka. Ano bisag ano may makitaan para sila kag may mauluukayan para sila kay may suga na. Ang boarding house diyo ginutok man ding tao. Ay. Siguro yung temporary pa kuribong kay parang may matiniran lang sila, no? Ati anong way sa may matulog to sa cover court to sa barangay hall sang barangay 12? Ay to may nagtulog aksyonereka. Ati okay. Kay ang badi Kapitan J.R. Alcantara ginpili sa ibang mga nasunugan nga it's either kung makakatulog wala man sila sunod sang ilabalay.
sa nasunog na to abi aksyon na itisingan ginilaw taon nila kay ang ilab na gamit ng iban nga nasalbar Gani man. mga appliances amo gitong ila ginabaliktan alibla buwasok tulog sila sa may barangay hall ang ila gamit bilin na sud balay pagkaaga why na sila bilin pa to Kasi pang alapot sa sunog barangay. kawatan Buting ang gwa siya na eh. oh double dead ginangwa mo no Oh. ti Pali ka po, kailang kay ti kada may magabot nga ayuda o kung may bulig para sa ila, kinapay balo lang sila, no? Todo bantay man ang barangay. Damo naman ang bulig, diri lang ang ginabaton, mga ngalan, to sang pamilya kay ina, nakwa man to naton. Pero ang bali ka ng isang barangay actionary, kung mga mo sina cases, dali mo makita ang ginatawag nga bayanihan spirit. Yes, correct. Ang Kita mo kadagsa ang kwano, no? Kadagsa ng bulig kay Kapitan Alcantara, no? Oo, una-una gitang bulig kay ina, si Barangay Kapitan Madeline Diaz, o sa Barangay 18. Bao puerti. Kapitan Madeline Diaz, mabuhay ka! Suportado mo dani para Jonathan Diaz dan si Kap Madirin dan. O do, galagi do, abyan na higit siguro ni Kap Oo, JR pala. do close kina sila ni JR Alcantara. Okay, tamo si former Kapitan kagawad JR di, Jonathan Diaz, Ariman de Caina, nagtinirgit to magabi. Nag-a-assist man to dikto sa may barangay 12 Action Eric, no? Ang mga totally damage, ang ngalan, ganyan mo si Robbie Jane Capo, Okay. Miguel Montelibano, Manuel Montelibano, ang kay Rosa Agravante, ni Brado, darinig ko na nagalin kinang karayo, Rosita Segovia Cynthia Agravante, April Bergantino. Ang partially damaged sa maning kay Raymar Barrios, Rose Sharon Estandarte, kag Rosini Regalado, pero may dugang isamong do isa-isa ni kido walo kag apat na ning ila total number. Okay. Sailor amo ni si Jovi De Quito, Victor Luce, Sandra Gomez, Mercedista Barrera. Ang renter mo si Mark Adrian Sanchez, Joey Bodoso, Rohilda Valientes, Herman De Castro, ang mga totally damaged. Kipamangkot kay ina dikto. Pwede ka matulog, sir? Dala kami na skilid sa dalan, no? Eh, naman tanig mo mong. Ang bala niya importante, guro sir, may bandig ka mo kag may folding bed, tani. Tulog-tulog sa dana ito kaya pagkaga ko iba na mo, obra naman nabalik mo. O mo nang ambal din ng Cap JR, nga do hindi din nila malina ng area, kay tari nilapit nila pa nga buyan mo. Kaya wala po siya na base kung may kwanda maparondahan na ni Kapitan Alcantara sang tanod jabla. O harig pa di sila kay na, pagalinamon sa may barangay covered court. Ka on standby to sila. Si Kapman, perti man nga randa, din sa aga, ibayos, mga hapol, bako may kinit sa ilis ba? Mawin na simpo mag-ilis, sir. Bako basta importante, naka-stomach development lang. Importante gina. Tingin na may mga bilin-bilin itong mga aros kaldo, bihon, kaupoy, gili, at ibira. Dante na to naka-on standby, no? Amo na ba sa mga cases ka nga isini, na dapat mabuligay git action, Eric, no? Gani. Mo na ang ibandri nga ginagakatabo ang baga ni Ma'am Bernadette Monteribano sang City RRMO may naka-prepara na dayang iya kasunod RMO action Eric. Okay. Ang gamit nila ang kung kinanglanon gid mag-deploy kag gaulat sila man do from DSSD kung pilang kinanglanon nga padala dito sa lugar kay kung mga folding bed mga tent kag iban para preparado na ang barangay mismo kinanglanon na lang o kung kulang na lang sang direktiba action Eric. Ma'am, mo pila yung preparation, ma'am? Actually, amon I can give namon is lagi na available sa buong sa likod ba? Ma'am. Wait lang yun. Ito si Short sa mga isang barangay singkang sa Lixon. For family of 5, no? So, for family of 5. And we have 300 by your camping fence. 300, like, 4 trees with a location na ka-shelter of So, narinig ka mo na, no? Si Ma'am Bernadette Montelibano, Bindra sang DRR mo. Makon mo mga sobra ng isa ka semana after tubla sang sunog sa 23. Oo. Sunog naman din sa barangay 12. Ang tatlo gikadalag ko nga sunog, ang singkang, barangay 23, barangay 12. Pero
So, sini nga gabi, bla mo pag inang concern ni Kapto nga ayo sa Sisineko nga pasigan TikTok kay ban nga pumuluyo to ga agwanta sa kanila kag sang kinki. Sebastian naman bla. Amo sakto na actually ka balik kap na live lang magano naman di karon magayo na kami sa Neko. Pasugain na diban nga balay. Pero palayo lang. Okay, di na to baktan mong kagod gagamit gid man atis magtulog siguro doon lang nga napatay ang kandila kay Dami. kadelikado gid ina no. Correct. Una action Eric ang sitwasyon diri sa may barangay 12 hopefully ibanda lang kami mga sunod-sobra pwede kito kapadalasang ayuda akon bulig action Eric. Napareser man to kay na si Mayor Bing, si Vice Mayor Elcid kag si Kong Greg nga mahatag man sila bulig de. Oh, nagambal gid man to sila no. Nga mabulig sila action Eric. Hopefully nga may mga ibang pagidara no nga mga grupo kay nang Alpha ano to fraternity do mabulig nagbulig sila. Okay. Nagpadala to sila sa bulig action Eric dara man mismo sa may barangay 12. Pero nga gabi pa to padala sa Quiapo naglabi sa pinakamadalanon sa palibot ng syudad medyo masulod ako kay Friday night. Yes. Diba nga mabalay ka na Brian Limnan do busog-busog gid subong ang ilang kabahan. Kay damo may nagsulod sa aming karon nga kagabihon. Maka-action diri downtown area sa may NGC Dampio. Diri do kalinong do ay masado tao gid man kiti. Hindi pwede kalagaw mo no. Hindi pwede ka sadto sa may NGC grounds. Part of COVID-19 prevention mga ka-action. Para mo na ang pinakang sitwasyon sa palibot ng sulat sa Bacolod sining hapon mga ka-action sa tataran mga ka-action. Tanda naton nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function mahigko nga kolon kagang hindi regular ang pagpagwa sa sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patron sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na John Diaz ang report gidabatian bago lagi gidadurong sa inyo sa karuan sang siring nga pangalaga. Ang report mo aksyon John Diaz gidadurong sa inyo sa karuan sa Santon
shit blow. Kung ito duhi brand out bilog nga adlaw kay hindi lang gabi kay ang tao mapahuway na matulog na. Ito brand out action Ilmar puwerte ang hagungrong sang kwan sang lamok sa lunggan mo dugangan pa sang ginot ba Diyos ko. Ang mga tao ay nakatulog ara nas dalan. Ikabuisit man ng siniko ni man. Ano sila kung diin pa inog tulog sa tao kung gabi, kaya pa sila mag-brown out. Ay ka mga animalis, oh. Kugta si Hado Brian, no? Sigurado kung duay ka kids gruga, pilis ngoo naman guro sang kainiton sa panahon ayo. May gabi nila kay Maninoy, maik kay Maninay, Chari Salvacion, ha? Good evening, nagkapasalamat gid kami sa naghatag sa amon sang community pantry. Sa may waiting shade, Lisares Lacson. Salamat gid sa libre nga puti. Libre nga salamat gid sa LRE nga puti. LRE nga puti man. Nagkapasalamat Sonia Bayra. Okay. Ay, puwerte nga ability. Sige, nagabidira kay Pamela Harobel, Amisola, pa orok-orok kid, sa Action Night Patrol Program. Salamat kid dira sa inyo sila nga pamati di sa aton sining programa. Kay Madam Nilda Siguansi, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Madam Vanessa Mayo. Sa kay Boniperta, sanda may gabi ha, kay Inday Rona Travarihida, Toto Ayan J kagay Baby Yoki. Baw nagapaurok-urok gid. Kamati sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi nila kung hindi sila makapaurok-urok. Kay Jack Kramka, kay Cesar Lapuos, Jeff Magtubo Hamantok, kay Sir Vicente Similiano, dara sa check-in kay classmate Merly Dolido Magallanes. Para siya. Dr. Ronnie Gordono, check attendance lang. Si Nidi Castillo, sa Purok Pedring, Barangay Estipania, pa urok-urok man, Ay, puwerte. Nagaranda di sila, ha. Ito'y Villanueva, may gabigid. Sa kay Inday Welma, kabarles da. Pa urok-urok, gid. Si Joy Nulerd. Suli-suli. Bimong. Marilyn Tolosa. Jose Herson Lapini Junio. Sa kay Roger Tori Carionda. Kapaurok-urokin siya ho. Sa Action Night Patrol Program. Kami naman si Materisa de Rocky. Anghod ko si Badidi. Happy birthday. Alina kay Materisa de Rocky. Sa kay Nelma Talabanda. Sa Fairview, Quezon City, ara si Elmer Regalado, ho. Paurok-urok gid sa Action Night Patrol. Ginatamyaw ko lang gali kag mailan dira nga pag monitor bla. Kapamati gini sa ato no si ex-Marine George Lasso. O nagapamati gid sa aton si Sir ex-Marine George Lasso. Dali na stroke ni siya pero ang dulongga niya maanting nga nagapamati sa Action Radio, Action Night Patrol. Salamat kidala kay Sir ex-Marine George Lasso. Alina kay Toto Al Mendoza. Natuon niya ni sa tiyo ya. Musta na si Astrid, si Choy Polding, Mendoza da. Kag iya nga kabataan, kag iya nga mga kapuhan. Ay, puwerte. San Enrique da, pamilya La Chica, kag yu. Pinatamyaw kamo ni Toto Edwin Coral. Malang na nga paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Sige. Alin sa report observation sa ato sa Patrol 2, i-check na si Action na Percival Villamora. Report gikan sa Central Negros Occidental. Kung nasa
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Balik ka papalagad di aksyon na Percival Binamo. First, may gabi please come in. Mayong gabi aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na night patrol sa gihapon aksyon Eric no ang syudad sang Carlota kabahin sa police station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Junel Guadalupe upod ang aton nga mga PCR-PNCO nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Malo Alusetain upod man ang aton nga mga kapulisan nagakandak sa gihapon aksyon Eric sa nga community pantry diri sa palibot sa syudad nga sa diin ang ilang mga ginapanghatag sa mga pumuluyo ginakarga sa aton nga patrol car nga sa diin ginapalibot ka ginapagtagaan ini ang aton nga mga kauturan nga kubos nga daw hindi iya makasarang sa pagbakal sang mga kinanglanon aksyon Eric. So ginpakamaayos ang aton nga kapulisan nga ibalibot sa kada barangay, sa 14 ka barangay, kutob sa ilang malabutan, kaginhatagan sang mga kinanglanon sang aton nga mga pumuluyo. So ang aton kapulisan nagapadayon sa paghatag sang goods o kun sa mga gift packs sa aton nga mga kauturan nga sa diin aksyon Eric, agud nga ang relasyon sang aton nga pumuluyo kag sa pulis mangin hugot no aksyon Eric agud to nga ang aton nga pumuluyo hindi makatuga sang kakugmat o kun kahadlok sa aton nga kapulisan. So nagapadayon ini tungod man sa mga hatag man sang aton nga mga kauturan man nga may kaya man sa pangabuhi nga may sobra so ginahatag ang ilang sulusobra sa kapulisan kang ining kapulisan naga-distribuer o kung nagabahin-bahin sa mga bugas sa kung anuman ang ara nga makarga sa tagsa nila kapag palibot agud nga ipanghatag sa kapulisan. Amo man ang siyudad Banwa sa Valladolid sa pagpamuno ni Police Major Binuman Wilfredo Binuman amo man ang ila nga ginaymo ang relasyon sang pulis kag pumuluyo nagakandak man sang community pantry agud to nga hindi magkatahap ang aton kapulisan kag ang pumuluyo sa paghatag sang information regarding sini sang nagalibot nga mga terorista grupong ubon nga nagadoktrina o kon binwa sa aton nga kabataan. So ginahimo ini sang aton kapulisan agud to nga magpalapit ang pumuluyo sa aton nga kapulisan aksyon Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga information sa aton area of responsibility ngayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria, Honorable Kagawad Jufred Sapanta, kag Honorable Don Gisrael Emboltorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Daghang salamat kinaksyon na Percival Villamor live report gikan sa Central Negros Occidental. May gabi dira sa kay Gifer Montaño Cordero sa mga Montaño family dira sa Bago City. Amuman dira sa area sang Kalumangan, Amisola kag kun Amisola family sa barangay Kalumangan, Bago City. Halin kay Famela Harobel Amisola. Paring Art Ilagison, kay Kumari Colinit Ilagison, kay Hada Arjane, Hado Leyoda, ang gabigid. Ang report ni aksyon na Percival Villamor, ginadurong sa Karawan sa DTX 5
Ang report ba ni Aksyon na Percival Villamor ginadurong si Sakarawan Ang serbisyo, aksyon, aksyon, radyo. Ginatamyato lang dira sang Mayo lang nga pagpamati sa kay Primo Archie Magbanwa, no? Kay Primo Archie Magbanwa dira sa St. Paul's Theological Seminary sa Guimaras. Uy, kapamati, dira si anong pare na ni si Primo ko mong Archie Magbanwa. So happy ni sining dira sa kay Primo Archie Magbanwa sa St. Paul's Theological Seminary dira sa probinsya sang Guimaras. Along dira Primo ha. Stay safe and God bless you. Ginatamyaw taman nila si Tatay Ireneo Polbora. Tatay Ireneo Polbora sa Barangay Bocana, Banawas ang Ilo. Nagapaurok-urokid siling ni kumari ko Sonia Graba. Status pare Alvin. Sakay Madam Judith Calves Pamposa. Mr. and Mrs. Judith sakay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Nagapaurok-urokid pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa inyo siling pag pamati da no. 50 stars alin kay Madam Vanessa Mayo. 45 stars alin kay Babes Mar. Salamat gid sa inyo. Teresita Orita Kahuraw sa kay Mr. and Mrs. Ramon Cagrilla Taton and family. Sa kay Maninoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark, tanan sang Gardenville sa Division. Barangay Tangob, mayroon dala nga pag, paurok-urok. Balik kita when we come back, final nga report ni Action John Diaz sa Patrol 2, pagkatapos lang sa ito importante nga pahibaro. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo
balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya.
Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol! Pabalik diri sa Tabalagat may gabi dira sa kay retired Police Colonel Placido Hintorayo and family. May gabi dira sa mga taga CIS SG Sumag Tabunan Chapter. Naga-monitor gisaton. Salamat gid sa mga taga CIS SG Sumag Tabunan Chapter. Alinina nga panamyaw kay kumpare ko retired Police Colonel Placido Hintorayo and family. Kay Agos Villanueva dira and family sa Boracay da may gabigid ha. Kumusta dira si Sister Marites Magbanwa? Regards lang ko daw kay nung Agos Villanueva, regards lang ko da kay Sister Marites Magbanwa ag sa imo dira kabataan. Adrino Comida Butanes sang Gym Taxi Group. Napaurok-urok gid sila wa. Salamat gid sa mga Gym Taxi Group ha. Sa mga ka-berks dira ni Toto Andrino Comida Butanes. Balikan ta sa Action John Diaz, final report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports! Action John, please kamak. Arestado aksyonarik ang anong mga persona sa bypass operation nga ginkasasang katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Purok Gonzaga, Barangay Tacoling, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Pireya Set Team Leader Agent Bamboo ang isa diri ka drug den no ang ila mismo nga naguba ting operatiba nga nagpatagal kay nasang bypass operation. Nadakpan man ang drug den maintainer nga si Jelly Supresensya alias Buding. Kay Bamboo base sa presensya nadakpan na ni sa toxic sa illegal nga droga ang kinakagwalan sa presuhan bangod sang pre-bargaining agreement. Na-recover kayo ni sa bypass operation ang tatlo kasasay ng illegal nga droga nga nagabugat sang 10 gramos nga nagabili ng 68,000 pesos drug paraphernalia aga marked money action Eric. So karon ang anom ka mga nadakpan sa custodial facility ng PDEA set kag natara nga pasakaan sa nagakaigo nga panumbungon. Update sa COVID-19 sa BCPO, nobentagit tanan na subong ang numero action Eric. Pero may makinabuhin-buhinan. May 5 na nga naka-recover sa balatian. Subong 85 na ng active cases. Sa dara nga naka-recover among hepes ang station number 4. Police Major General Batadlan ang naka-recover na kakagwa na sa custodia sa may quarantine facility. Very good. Pero subong nag-undergo pa sa home quarantine kay para matapos-tapos. Okay. Kay according to the case, kay Police Lieutenant Maria de Betanjape, recovered na sila galing kay ang advice ng City Health Office. Mas makikiguro kung makatinir anay sa ila balaye. Hindi ginayon magdiretso sa duty samtang medyo ang kagaw sa COVID-19. So nagkalulap-talap tapos sa gihapon aksyon Eric no. Amo gani. So madali mamin kapya ba nakatapos ang surveillance testing. I-check nila buwas sa galiwat kung pinagi ng record kung 90-85 ang active case. Iti ang batik dali limagit ang sa station 4 nga naka-recover aksyon Eric. At kamayon na tos madasig-dasig ang iladra nga recovery makabalik sa serbisyo. Nga makabalik naman si Police Major Jun Ray Batadlan sa Baka 4.
May tagikan sa baton, tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa baton sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Rakson John. Salamat mamali kay Primo Archie Magbanwa. Always ikunugin na upod sa siring prayer para sa Diyos at sa bayan. Wow, salamat kay. Kiss Me Goodbye, Kiss Me Goodnight, pagi sining amanon, Action Night Patrol Program. Biyernes nga presentation, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas. Ato sining mga patrola yun at reporters in action nga nagpangalagad lang karong gabi. Action Percival Binamor, Action John Diaz, Action ninyo bigyan ang atong piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol, New Center Action and Defensor. At sa technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Narmar Madera, Backup Security Guard. Backup security guard tunog Banwa back-to-back security campaigner with IT experts El Ray Dutilos. Transmitter control tower sa Barangay Tarok sila sa Bago. Broadcast engineer, chief engineer Noel Piñera. Back-to-back security guard Rene Cordova. Sa ngalan sa mga station manager Action Nona Magbanwa. Production chief news director Action Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanaw na nagkasiling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng korpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,